Afternoon edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon edition. Upods ato mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Radyo. Isibo na ang orasan sa inyong mga relo. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:50. Sa liwat, mayong hapon Bacolod, Negros Occidental, Negros Oriental, ang aton nga mga suking at tagparabati sa tabok sa kadagatan, Isla sang Paray, Probinsya sa Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, part sa Palawan, part sa Masbate. Sa kuto malabutan sa ato sini broadcast, liwat ka mo namon nga ginaabi-abi. Welcome sa inyo palatuntunan. Tagsa kahapon, Action Report, Afternoon Edition, Sabado nga presentation. Pat ini naman ang numero sa inyo kalendaryo Petsa 3, bulan sang Setyembre. Sa kinandan liwat na panaton nga mangin kabuylog. Bilon nga man nga puwersa sa aton news team. Sa pagdulong naman sa pinakaulihi labas na tipon nga mga report, mga balita nga inyo mabasahan sa pamantaraan lokal buwas. Una na ninyo diri babatian sa pagpangalagad diri sa inyo palatuntunan. Katimbang man sa sininga programa kada hapon ang aton sininga Patrol 1, Bravado Patrol. Liwat naman nga magalimbiyon sa pinakabahin sa probinsya Tacbanwa sa Bacolod. Bantayan naman naton kay Morsuhan, amat-amat nga pagkipot kapag salop sang adlaw. Hasta karon sa kagabihon, ano pa nga mga eventualities from where the action is. Pang Sabado nga edisyon sa inyo palatuntunan. Buylog nato ng puwersa aksyon. Dale Salazar, the return of the comeback. Back to back sa aton nga piloto Steady Paul. Sana all. Aksyon Papang Nixon Tahom. Opdama kita sa atong sining nga mga technical partner diri sa Studio A, Master Control. Sa technical side, ang puwersa ni Broadcast Engineer Oliver Pazon. Back up diri sa aton nga IT expert, Action Christian James Binaras. Of course, dito naman sa Transmitter Control Tower, Barangay Tarog, Siyudad Sang Pago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kala ni Action John Diaz, ang inyong regular ang kurmahan sa sininga palatuntunan. Ako naman sa Action Eric Magbanwa. Diri nyo ako sa nabilin 1 ka oras, 7 ka minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Manaya-naya ang lakas ang panahon karon nga kapunanon, pero may mga nagapuluporma nga gulugalom sa aton kalangitan, kabay pa nga hindi na lang magulan para ang mga happenings pag Sabado night, randa di kag walda-walda magapadayon. Siling sa pag-asa ang super typhoon nga si Bagyo Henry, nagadugang pagid ang iya sinipuwersa nga dala nga hangin durante nga nagapagwa na sa aton sini Philippine Area of Responsibility. Expected karon nga gabi magwa na sa PAR si Bagyo Henry. Pero ang pag-ulan-ulan sa pilakabahin sang Luzon area magapadayon tungod sang southwest monsoon o kon hangin habagat. Diri kita yati maka ulo experience sa kita.
sa ginatawag nga magulugal-umon nga kalangitan, may pagtupa nga tulot talithi, lapta-lapta sang ulan, kung kaysa may paaman nga pulo panaguob kag pulo pangilat. Amo na ang lakat sa aton panahon diri sa Bacolod, kag probinsya sang Negros Occidental, sa iban nga bahin nga probinsya sa Western Visayas. Ayos! Abay pangangining pagwa ni Bagyo Henry karon sa gabi, magapadayon nga mangin maayo ang lakat sa aton panahon. Kamusta nga aton nga mga suki katag palamati sa mga nagabiyahe pa? Sa mga taxi driver nga nagamonitor sa aton sa nga pagpangalagad, mga miyembro sa Operation Tulong Task Group, Ligo ko Ronnie Inyon, isang tawag lang, Ara Dayon. Unay manggubat daw, pigado ang responder. May mga dalan gihapon nga daw magutok-gutok ang lakat sang trapiko. Oy, sa Martes, good news. Rollback ko, no? Sa presyo sa mga nagapanguna nga petroleum products. Ang gasolina natin makabawi-bawi ta sa rollback. Kay ang i-rollback, 2 pesos kag 60 sentimos. Hasta sa 2 pesos kag 90 sentimos. Ahay, ang diesel kagamay lang sa rollback ya. Nagligad nga Martes ang sakay sobra 5 ka pesos. Ay ang rollback ya, binyo pila sa diesel 1 peso and 60 centavo. Ay, pure sulay, pure gaba, pure sok, pure hiwit. Ay gani katunga sa ginsaka sa nagligang simana nga 5 ka pesos sobra. Ang rollback ya sang diesel ya sa Martes, piso kag 60 sentimos hasta sa piso tob-tob 90 sentimos. Kaayo. Laging dako nyo man ang rollback. Mga 3 pesos na kag 4. Dito medyo makagulugin hawa man ta. Ay, piso sentimos sa kaya si diesel. Puriya sulay, puriya gaba, puriya sok, puriya hiwit. Hindi ka trespasser. Ang kerosene, ang rollback ya, pila? 1.60 hasta 1.90. Amo na sila sang rollback a diesel. Ang gasolina ya, padaog ang rollback. Pinong rollback sang diesel. Papirdig yapon. Hindi niya padaog, papirdig yapon. Si Pabla, 5 ka piso, saka sobra. Ang rollback nila ya, sobra lang piso. Yabi, mayo ng panimuot. Ay, oo. Di lain siya, tapos sa rollback, saka naman. Ang saka naman, 5 ka pisos naman. Ay, di mungking ang pangabuhi niya ito. Kagalaba ang klase saka. Ay, panubo, rollback. Ilang yawat pa man. Uy, ang report kali sang Department of Health. Daw maayo na kuno ang sitwasyon sang COVID-19 sa pungsod sang Pilipinas. Amat-amat na kuno nga nagaayo. Bow, kabay pa Lord. With your blessing, kabay pa nga magasigi-sige na lang niya. Inablang daw ordinaryo na lang balaya nga kung sa mga tao pa ordinaryo na lang nga balatian blawa ang COVID di kibaw nablang daw kalimbawa do trangkaso na lang sa bagay ang COVID blang formula sang COVID ari man na nakasandig sa trangkaso sipon ubo hilanat ano man ang sintomas ang COVID di kabay pang ang ining maayo nga sitwasyon sa COVID-19 sa Pilipinas. Amat-amat nga nag-ayo, kabay pa nga bagapadayon ini. Hasta na lang nga mangin normal na lang ang ining COVID-19. Para nga makaguluginhawan, makadulo diskahart man ang aton nga mga ka-action bla sa tawag nila nga pagpangabuhi. Kung amo na ni bantayan ta,
ang pagsaka sa aton nga mga cases sa COVID-19 usad do nagadugang pang problema sa pagpangabuhi mo kag pagsinalayo mo, di ba? Kapyar kang musna. Kaya muna, nakabay pa nga mga mangintayo na lang. Hindi na siya mag-aratsada, timbuok, pasaka, manubo na lang ang manubo, hasta na lang ang madula. Buisit man klase ni nga virus ni. Ay, ang Pilipinas na ito, hindi niguro ka sangkol magbayad sa utangan tani. Kaya nung gadako nga nagadako ang utang sa Pilipinas. Sabi nyo, subong ang utang sa Pilipinas, pila na? 13 trilyones. Hindi kay bilyones ha, kundi trilyones. 13 trilyones na ang utang sa Pilipinas. Sino pa rin nga presidente ang makabuhin kag makabayad? Kada pungko sa kung sino mga presidente, utang lang ang utang. Wala man bayad-bayad. Ay, oo. Utang lipay-lipay, bayad away-away. Ay, por Diyos, por Santo. Lambot kung paano ito ni mamata-mata ng utang ta. Nga 13 trilyones ka pesos. Ang benepisyo naman nyo sa aton nga mga estudyante nga educational aid. Target sa DSWD ang 80,000 ka educational aid beneficiaries sa ikatatlo nga payout. Kaya may ara kita mga pila 316 payout center sa bilog nga Pilipinas nga gintukod sang DSWD. Agon mahatagan sang ayuda ining 80,000 ka mga benepisyaryo estudyante sa bilog nga pungsod sa Pilipinas. Naglabot na sa 2 million ang aplikante para sa ayuda. Di kaluluon ni kung way kaya kwan, way ka sang cellphone nga magamit nga ano man oras mag-text na si mo kag padala mensahe ang DSWD, manotisyahan mo dayon. Damo sang wala nakakopi out sa kwan sa educational aid kay ang iban wala cellphone. Di paano mo balaan nga may ara ka na dala sa payout kay way ka cellphone. Bisan text messages kay padala si mo sa DSWD nga isa ikaw sa mga makabaton. Usa di kabaton kay wala cellphone. Ay, sadyata na. Sadyata na nga pangabuhi ni. Muna na yung makaluluoy. Iban kagahon pagkapila na. Kay ga prekatar nga. Bisan paano makabaton man sila sang benefice kwan sang bulig o kun aid. Ay tang iban waya iara lang sa ilalistahan nga napadalaan sang mensahe, text o kon email pagi sa cellphone. Yawat pa rin tayo sa mga ligado natin yung mga estudyante ining ayuda para sa mga estudyante. Tiyanon mo kay usa por nada pa kay wala gadget. Ay, oo. Kung may kaya mapadalaan email o context siya, hindi bisa naman ano maparagilot da. Hindi kagijak baton. Intinahon nila yung ara sa listahan. Pag wala listahan, alam mo, sorry ka lang. Action Radio Philippines Standard Time, alas 5:03 na. Bantayan ko rin dugay-dugay ang report gikan sa atong sining mga patrola unit reporters. Ang balita ni Action Art tayo pon gikan sa New Government Center. Kag ang mga report man konservador tipon ni Action Alvin Graba gikan sa Negros Occidental sa Provincial Police Office. Dal-o na nila karon dugay-dugay sa aton sining pangalaga.
Ang inyong mga mensahe, greetings sa sa nga Facebook Live via streaming. Nagaanta na chimpo kag telopangod. Ang ayo ko lang permiso nyo, hindi gid makalipat. Like lang bi. Kag i-share palihog para everybody happy. Di man na budlay nga i-like mo kag i-share mo ah. Para lang iban updated man ikaw lang haw. Ayos. 5 minutos na nagaligay sa tak ng alas 5. Check na katong sa nga Patrol 1 Bravado Patrol. Kamusta honta ang sitwasyon sang Bacolod kung trapiko mga balan sa balik kapag pagalagad ni Axondale. Hidla mo ko kay Axondale ba? Lawig ba ka naka balik mo siya sa aton sa nga pagpangalagad, no? Tamo ka na nga mamangkot. Ito si Axondale nagligan si Mana. Daw ko bati report out. Yan mo kay na biktima sa dinggi. Pero may kasaler ang dinggi. Kay Axondale Salazar. Axondale, mayong hapon. Yes, mayang hapon, Action Eric. Live kita sa buong nag-report dito sa area sa downtown area, siyudad sa Bacolod, Action Eric. Makitaan mo sa aton sining live stream. Dok ako subong ang downtown sa siyudad sa Bacolod, Action Eric. Kita mo sa mga mall, no? Dito sa may downtown. Especially dito sa may lalay na Gonzaga, Victoriada, Pagibang-Pagida. Dale? Yes, Action Eric. Sino nang nagkanta? Sino si Frida Aguilar? Sorry lang, Action Eric. Si Tatay Reggae. Sabi ko si Frida Aguilar. Ang viral wala sa Facebook sa karon. Ay, tuod. Kay na muna sa ginapangitan na mo ni Papang Nixon, tidiri siya na mo nakitaan sa may atubangan sang PNB, Oo. sa may downtown, no? Pero tiyo po dang yasining asawa, magpapalita sa limog, no? Sa publiko. Kasi recently, i-post natin sa social media, sa ato silang page yung yasining performance sa generic. Damo naglantaw, at damo karoy, kaduyak hindi tatay niya. At amo to Action Eric nga nakatipon kita 8,000 pesos. Uy, iyan naka-ato na initiative? Yes, Action Eric. Yan ika, radyo, si Watman Lao. Ito yung over na kung siya ang kwakta, no? Mga sobra 8,000 pesos. Amo niya, ito yung over na kung basta rin iya sining asawa ko na sa contact number. Kaya yan sa Action Eric sa area sa Barangay Handumanan sa may phase 3, Purok Paho, no? Barangay Handumanan, siyudad sa Bacolod, no? Kaya kay napamon nga lambiyong ni Papang Nixon, kaya tinili natin sila na Patanas sa area sa PNB, no? Dili sa may downtown Action Eric. Hindi nakulikta tara din halina sa aton nga mga fans. Yes, sa Facebook, sa mga netizens, like sila ni Ma'am Jinky Dialaton, naghatag sila Action Eric, sila ni Sir Lester Ray Benitez sa New Zealand, naghatag man, pila man sa mga individual nga taga Bacolod, taga Negros, taga iba Action Eric, mga taga out of town na naghatag man sa ginagmay nga Gcash donations. Muna, so ang iba Action Eric naghatag ginagmay, pero kung tikuno ni mong ginagmay, nagadako, no? Kaya mula sa ang advantage sa karon nga tiniwan Action Eric kay tipagi sa Gcash daw dati kang malang paghatag sa donations kag makabulig sa mga persona nga nagakinahanglan sa bulig action na Nakabalo na si tatay nga ang iyang itsura nag-viral sa social media sa Action Radio tapos naka-risk kita sa mga kandidat. Yes, wala gid lamang dugay na national nag-inform naton sila. Awal pa grabe man ang yuhom ganit nga sining wife Action Eric. Ngati dako gid ang mabulig. Actually buwas naton turn over ang 8,000, more than 8,000 pesos. And then pagka Lunes, ma-day off sila Action Eric. Ano sila? Ma-day off. Ba may di off mas lagle. Amo tang mako siya ngati kun Sunday ba pwede sila kapaway ting sa may dugang sila diri nga mga ayuda alit sa aton sinima ka action nga mga
netizens. Pagka Monday lang sila pagka Monday lang sila mapahuway. Since nga si meron sila sa sinudutay nga income action Eric hatag man sa aton sila mga netizens kag mga caption, no? Papati ako ba sa tingog ni tatay na be? Ate sige ano na to? Tapos kung mabasi makuhaan mo da reaction ng asawa, live bala pag isa to nga Facebook? Oo, sige, ari. Oy, nagapangaraling na siya. Nagapangaraling na siya sa Eric, ari. Kanami. Sana all. Kanami. Ate, okay na. Basta makuha mo statement ng asawa, Dale. Iya sa kanari kay din sa aton sining tubangan ang iya sining asawa. Interview naton. Baka dali lang sa direct kita mo nagapangaruling sa subong diri sa may downtown area kasunod man sa pag-umpisa sang month, no, September 2022 action Eric. Live sa subong sa Action Radio Bacolod. Ikaw ang asawa ni tatay? Oo, sir. Bali, ano ang pangalan ni mo kag pangalan ni tatay? Maria Teresa. Teresa de Guzman. Opo, sir. Anong pangalan ni tatay? Tommy. Tommy. Pero ni tatya? Ano, ng 51. 51. Ano ka sa blaga niya sa lawas? Diri sa may Bacolod, madam. Kanan, sir. Arkila ka mo, may bala ka. Arkila lang kami, sir. Pilang arkila? Pila ka ng arkila? 1.5. 1.5 ang bulan. 1.5 hindi kasama ang suga. Kag tubig. Ang 1.5 kada bulan na wala labot ng suga kag tubi. Actually, according siya, 1.5 plus kuryente kag suga. Bali, separado ang bayad sa electricity kag water bill. Ang magluwas sa ato natag na may ara maniba, may ara nga adlaw nga maka-reach sila. Ato na siya kang nila sinaginap tayo ang muni ang base makavail sila sang pabahay nga program ni Bacolod Mayor Albi Benitez. Okay. Diyan sa lang yung hingin namin, sir. Nakaka-avail lang kami dyan. Sir, hindi na kami mga paan, mahirap, sir, eh. Mahirap lang maglipat, sir. Basta mga bata na mga ispila nila, sir. Napasaylo-saylo man. Ilang imo kabataan? 3 months, sir, may pangabuhay lang 3. 2 lang sa ako ng ispila. Ining talent ti tatay nga pagitara pagkanta dugay na naginay. Dugay na, sir, bata pa lang sa. Kakanta na. Dito doon, sir, sa tatay, disable niya, sir. Bali, ano na ang kondisyon ni tatay? Hindi na siya makakita. Hindi na talaga, sir. Wala na siya eyeball. Bali, totally blind. Dito, oo, sir. Pero ano sa inboard or... Nagkasakit ng tikdas. Tipdas. Tapos parang naghubad ko ng matagin, kuha ang isa. Tapos na-epektuhan nila yung isa. Kaya yung kuha ng sanan. Baligaw na na nakamusang napabuhay na Ito, katatay. sir. Ngayon, story lang sa ako ni sir. Ang pala nakilala ka mo, totally blind gina si tatay. Ito, sir. Kung mag-action na, true love gini niya. Kay nanay kay tatay. Ano nakita kay tatay nga apisa sang problema na amo ginagang iyagi pakaslanaw? Ano ka nung nakita mo kay tatay nga apisa sang kondisyon ni tatay? Mabuhat naman siya, sir. Walang servisyo. Tapos ano siya sa pamilya, mapagmahalin siya sa pamilya. Sir, kahit ganyan siya. Tagalog ka pala. Ikaw yung ma'am, taga Bacolod ka ma'am? Taga Bacolod. Taga-dirila ko, sir. Yung bana ko, taga Sambales. Pero dito kami nagkita sa Sambales, sir. Din sa Zambales? Sa may... Basta sa Bales. Wala kinarik, may iban lang ang mga lugar naging katuan like sa Olongapo, sa iban pagid din pagid ka mo nagakadto ma'am. Sa Baguio, sa Fernando, La Union. Gano sila? Gamon na sila? Karuling? Kakaruling man ang inyo ito yung purpose? Kaya din siya, kakanta lang siya sa bangketa. Kaya ang pakubuti. Pala nga buhay, anong gagawin niya? So sa sulod sa kadlaw, pilangan ang main income ninyo?
Ang gamay lang kita lang mo subong sir kay pandibit nga sus. Oo, pigado subong ang mga tao sir eh. Di pila makita nila? Hindi yun ang amon eh. So, pila ka na inyong makita, income, Kaya nakalimang dalo man kami dyan sir. sa kadlaw. Nakadlaw namon na. Di okay na, Pila no? ka oras? Ano na, mula ng alas 9 hanggang alas 7 ng gabi sir. Ba, lawig-lawig mo na action Eric, kumbaga 500 pesos, pero daw halos isa na kadlaw nga pag pangharana ni tatay. Kay ini nga Sa gada mga ni- nagluwas sa bak- Ini nga ganda ni Action Day, ang imo 8 mil, dako lagi mo bulig sa grupo, pila ni kadlaw? Oh, do mga 8,000 to ang natipon namon ma'am. Anong mahambal niyo? Nagpapasalamat kami sa inyo sir eh. Kahit sa naghatag sa amon mga bulig eh. Ano na plano nila sa kwarta? Anong plano niyo sa 8,000? Ambot sa sir kay siya naman mag-apot sir. May maintenance pala siya. Siya kakapot? Wala na sir. Oh, balik si tatay, gining makapot ng kwarta. Oo, siya na siya kapot. Di mo na mo sa mga ilatis kwarta, Hindi ka papel? magkapot diba? Madula. Oh, pero maano yaman matilatis yaman ang kwarta, ma'am. Kung buo sir, hindi. Pero kung barya, nakilatis yan. Kaya nahika, pero naman sa gilid siya raw. Balaan yan sin, ang 20, kinatag siya, 50. Pero ang mga shin 20 ano yan. Ayan, sir. Ginabalaan ko na siya, yan, wala na dyan pasunurin mo para mabalaan mo. Gugot sa nga siya kung mga bata subuhon niya, kag bilagang kwarta, balaan yun na, sir. Nga wala ka Oo, wala asawa kailangan kwarta, haw? Action Eric. Nga ang asawa, hindi kayo pwede ka kwarta? May makaano ka man sa kwarta, ma'am. Maka-manage ka man, maka-funding ka son. Oo, sir. Pero sa ginayanggan. Nagahawak, sir, eh. Oh. Pero kung mga panggastos Way guro saling si Manong si mo. Basta ka na wala saling si tatay. Di ba? Wala yan, sir. Hindi yan ginahin mo yun. Sige. Balik pa nga pala na katuig, ginaubra ni ma'am. Dugay na yan, sir, kanta, bata pa lang yan, sir, eh. Mga 10 siyang pisa ko nun, eh. Kaya kanta na sa mga pudo-pudo yung tatay. Pero may time man nga tita ka daw, sobra ka mo libo. Wala, sir, hindi labot. Makalapit. Ito. Siguro mga 7, 6, ganun yun, sir. Ate, okay na no? Oo, pero wala na paway-paway, eh. Aha. Pagkatapos taon, eh, lakat naman, na. Pasalo sa ilo Wala man lugar? nakapawid, tatay. Wala, sir. Nga pa inom ko yan, sir, ng mga, taho. Action Eric. Oh, saling ko salo-salo sa lugar, galing hindi mo na permanente. Oo, gasalo sa ilo ka mo lugar, ma'am. Ano eh? Isa mo, gano'n lang kami, sir, eh. Hindi pa kami nakatsa sa iban, wala pa makatsuan, eh. Hindi lang ng maskara, sir. Oh, maskara Action Eric, di mo ganyan nga ginapabot nga daw damo-damo gid mga turista. Oo. Kag dati mo na ma-expose pa gid ang talent ni tatay hindi lamang online kundi syempre diri man sa syudad pang Bacolod Action Eric. Basta Kasi tingog, kung no? Maskara Festival, oh, mabiral liwat. Oo. Ay, viral yan, sir, sumanak na pula. Oo. Yan ang viral yan. Kaya kaagad, nagulat ako na, basta ng tigyan sa balay. Oo. Oh, dahil nga, kaya nautod si Kwan. Nautod si... nautod si Action Day, no? Mga amo na nga mga kasablagan sa lawas. At least bisan paano kabalo magdiskarte sa ginatawag nga pagpangabuhi sa legal nga pamagi. No, tiyan mo na huluharana dis tatay. Kung may mga maglabay dira ka makahulog kwarta. Salamat sa Action Day. Yes, Action Eric. Paano na makatulad sa si nanay, paano ninyo nabalangin na-post siya sa Action Radio? Ang tigyan sa balay mo nagambal, takon nga nakita nila ko nung bala ko sa may Action Radio. Ambal ko, ambil pa nagtao nga, ambal ko sa iya. Tapos ako yung cellphone mo kay ano natin, kay para makita mo, yun yung pamatian niya eh. Ayaw nga. Sabi niya, ilang views niya, sabi niya. Sabi ko 100, sabi ko, ay, viral na naman ako, sabi niya. Wow. Actually, Action Eric, as of kainasang hapon, sa buong hapon, mga 170,000 views. Wow! Amo na sa kapopular, kay bisan mga taga Luzon, mga abroad na natong mga Action Eric. Oo. Amo to naghahatag sang kwarta, asa nga nakatipon kita sang 8,000 pesos. Grabe, no? Kaya, nakibot ako kagabi, nabalaan kami sa ano, sabi ko, talagang Panginoon sa pabaya sa ato, no? Sa bala ko. Ay, kakakibot na kami, may nag-viral siya, may nag-abot na class siya. Oo. Yan, sir, binigay yan ni Mia, ah.
At binili sa gitara. In donate mayor. Oo. Pangarang Ang gitara na ako. Ginara yan. Nung nagkantas sa sila sa Paglaom Complex. Kaya nga mga gitara, may mga ano na pala, butas, may busgot na. Kasi ba, tok-tok niya guro. Kaya, si Mayor, kaya kitagaan siya ng gitara. Kumbaga may remembrance ka si Tatay Tommy. Mayor. Tapos kitagaan kami parta din. Actually, like, may dugang nga pang pamangkot kay Nanay Teresa. Oh, anyway, ti ang kwarta naguro ti gamito nila sa tsakto na kag andaman nila action dahil kiti basi makaladula bla. Boss, mama turnover kami sa kwarta, mga alas 2 ng hapon, si man sige hapon sa area. Ti basi magkalawak sini or basi? Hatag ko sa bana ko, sir. Kaya yung kinalan araman sa'yo, malaan niya kung kailan yung hatag niyo, sir. Kaya so actually, kasi pasubong adlaw, nagbabatang kita sa donation. Gani. And then, buwas nga daw kung pila kita ang total nga proceeds, 100%. Marekta gini kay Tatay Tommy. Amo na ginatawag nila nga Tatay Reggae, Black Generic, nga liwat nga nag-viral. Kaya mo niya yung source of income, nagapangatudan gila mga si Tatay, nga may kasablagan, may pamagi ng Black Generic, sa legal nga pamagi para maka-income, kag maka-provide sa sining nga pamilya. Anong pinangidad sa pinakabata niyo, ma'am? 8, sir. 8 years old. Oo. Lalaki. Tapos yung babae ko, 14 years old. Doko-doko nun siya. Oo. Pero kaya eskwela sila. Oo, depende. Kaya sila sa lumanan. Di mo nang mayo action, Eric, no? Nga sige-sige ang ila sining pag-eskwela, sila sining duwa ka mga kabataan. Oh, inang janay kabla inang ang kabataan nga duwa ara na sa poder kag eskwela na ni. Bali ang duwa mo kabata, rapat niyo poder. Oo, sir. Tapos ang tatlo yung may pamilya na. Sa Laguna, ang isa sa Pangasinan, sir. Ano kaya? Doon yun sa Pangasinan, sa Burgos. Ay, isa sa Dagupan. Ti maamang eskwela kabataan sino ka dulong? Bali sino gadulong sa mga kabataan? Wala. Sila lang. Lapit pa lang nila pala eskwela. Sila lang. Lapit mo lang ang eskwelahan sa inyo. Lapit ko yun, sir. Yun, sir, ang nakaroon nila. Oo. Lalakto na action, Eric. Ate Mayogi. Ano na, pangimula na ton si Tatay, no? Nga legal ang pamagi para makabulig siya sa nika pamilya kag makapeskwela sa duwa sa nika mga kabataan. Buwas nga adlaw makita na kami luwat ni Tatay Tommy kag ni Nanay Teresa dili sa gyapon sa may tubang sa PNP. Kaya kag naton 100% ang total proceeds kag donations nga ginatag sa aton kini mga action. What time daw mapuli, madam? Mapuli, sa Lindsay. Karoon pa ka puli. Alas 7. Alas 7 ng gabi? Amo nang nagbigay yung mga puli ay? Hindi naman siya tapos yung aga kami nagpuli. Alas 4 lang. Tapos ako lang. Ahay. Sa mismo ka bang ampo bang isa sa ngati gusto na naging dumapaos ko kapoy na ko. Pero kung si Tatay, ma'am, nag-ambal man siya nga nakapoy na ko. Gusto ko na Pahuay. Oo, pahuay kami, sir. Very good. Hindi mo naman sa pwede pilitin. Kasi kapoy sir eh. Magkakasip food line naman yan. Pero kung sir, kung domingo magkadyo kami sila, may dala kami nga palinda na mga basahan, sir, kit-kit. Damo man siya na balang kanta. Bakal ko lang sa sabad sa Sir Market. Ano pag yung mga kanta, ginakanta ni Tatay? Ng ayuda, sir. Tapos Christmas song. Wow. Tamo lang na naman sila kanta. Why disco? May ara din, sir. Disco ko, no? May ara din. Aba. Grabe, no? Kung baga ako na-record ng request mo, makasag ni Tatay. Aba. Kaya ko mag-request ko, mahal. Oo. Okay, imo na request mo. Mag-request ka na may bayad. Magkatapos na, ko mag-request ka personal, mahal. Kung mag-request ka na may personal na bayad, ano na sila? Wala sila. May abot na rin eh. Wala sila panukot, wala sila panukot. Hindi naman tayo po yung magpapresyo. Okay, tibirigo. Ang kabubuton lang, no? Kabubuton lang. Yes, action, Eric. Kung baga ako na lang ang ara lang. Kung baga voluntary. Si Dego tayo mag-request lagi sa tag 1,000 hatag yun mo. Sa
Sana all may 1,000. Si Mayo Tubaso na Rick, Mayo nga sininga paniyempo, kag sige-sige diri ang pagpangharana ni tatay, no? Diri sa may downtown. Kag dati karon ala 7 sang gabi magapauli din sa may phase 3 pulok Paho barangay Handumanan, and then buhat nga adlaw balik naman, and then pagkalas 2 sang hapon makita kami dito para formal natin nga ma-turnover ang proceeds para kay tatay Tommy. Ma'am, last na lang amin sa imo sa ato sa mga caption kag sa mga nagulik. Nagpapasalamat ako sa ila, sir, nga nabuligan nila kami, lalo-lalo sa ila, sir. Kasi kami pinapabayaan. Ahay. Kaya pati na sa inyo, sir, ay nagpapasalamat din kami sa inyo, sir. Action, Eric. Sige. So far, ang mataas si Nanay Teresa de Guzman, ang asawa no ni Tatay Reggae, Tatay Romy, no? Tommy, Tatay Tommy sa may residente sa barangay Handumanan. So si Tatay Tommy taga Zambales, pero si Nanay taga Bacolod City. Sige, Action Eric, tiba sa muling raton nato na ang final turnover kay bakit may mga additional pa nga mga Gcash donations sa kontak ko nila katon sining Facebook page o kontak ko Action Eric para madugang naton buwas sa hapon, no? So far diri sa Barsang downtown area ako sa ko diri nga aton sining mga dalanon Action Eric, pero ari diri sa tubangan mismo sa aton ang patrol car sa police station number 1 sa tubong nagabantay sa Action Eric police visibility diri sa area sa downtown, especially nga damo subong sang mga persona ang nagalinagaw, ang nagalibot-libot Action Eric diri sa may downtown ag dugang man no nga security sa aton sining mga bakulod noon kag publiko nga ari subong sa downtown area. So far, hamon ni ang observation report sang patrol karong Sabado sang hapon. Ang ka-action nyo, Action Dale Salazar, una sa balita, una sa action, Bacolod Action Radio. Ayo, salamat kay Action Day Salazar. Ako yan saludar ko kay Tatay Tommy. Sa iyang lang natawag nga diskarte sa pagpangabuhi. Apisar nga bulag siya, pero very talented Tatay Tommy. Ang iya talento sa pagkanta, apisar nga bulag siya, amon yang nagabuhi sa ilila nga mag-asawa kag nagapa-eskwela sa duha nila kakabataan. Yan ang diskarte ni Tatay Tommy. Kung kaysa sa pagkanta ya lain-lain nga kanta, makatipon sa mga sinintipos, galapot mong isa, ang pinakanubo 500 siguro, no? Ang pinakataas 600. No? Mayang man na kay bisan paano may income si tatay kag ginapangabudlayan niya man of course. Kapoy mo magkanta mo. Alin sa agasta sa gabing kakanta mo. Di ko sa kundo kapo na amo na yang nami nga diskartes pangabuhi. Ang abilidad sa pagkanta amo niya ang gingamit yan. Para na magbaligat drogas tatay sang sa magtinunto na sa kang magsinutel na sa amo na sitwasyon niya mahimo pa sa illegal. Amo na ang legal nga pamagi yan para mabuhi yang iya sininga pamilya. Congratulations Tatay Tommy. Kabay pa nga i-bless ka ni Lord, pagtagaan ka pa sa malawi nga kabuhi. Para bisan paano mapatapos-tapos man ni Tatay Tommy. Ngayon sa ni kabataan nga nag-eskwela duha kabilo. Ayos! Do ka nami pa i-aratsada ka ng kada ho. Medyo guot ko sa kwan. Guot ko sa Orasanta. Toto Jeremy Tomaro Lisades. Ka-monitor man sa ato, no? Kaya po nila kay Toto Jeremy Tomaro Lisades. Buang migo ko temprano para nagpabatsago. Hidlaw sa kuno. Edward Bob Pransa. Ngayong hapon nila kay migo ko Bob Pransa. Kay Sir Rioben Tampos, ang LTO chief sa EB Magalona. Malanda nga pagmonitor sa aton siningapag pangalaga. Mo na nga damo-damo kitang naluoy man kay Kwan
kay Tatay Tommy. Ang sitwasyon niya lang bisan amuna nga may kasablagan sa lawas, pero bisan panahon nagatinguha para mabuhi iya ang iya pamilya. Action report afternoon edition Sabado nga presentation. Mabalik ini. Pagbalik naton, report na gikan sa aton sining nga mga patrol unit reporters. Pagkatapos lang sa aton importante nga mga pahibalo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpowered Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra-Powered Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni katingkadamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pag binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. Umpis anak, ano nang nahuya ako mangulang. Ay, Jimmy, pigado, tas kay ano ko sila. Madisurbo ko sila lang, tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay.
Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggado sa nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permi di siya, ano sa Ang inyo? permi gid siya, kaya hinablos ko siya. Pero Oo. bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa, bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ko, pretty, gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko, pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ka online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ano. nagpadala sang Kasi wala message. man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi papa sa buong ko. Bantayan niyo da akong kapanglaba ko, bantayan niyo gidayang ang babatian niyo kung nadala kami o kunwais ang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagig ko kay message ko nadala nagig kami nga may pamangkot pag daw. Nakabudlagid ko online, mas lami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan ko sa mga gadget pero si Bong kaya ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos na Tapos sa mga skila. Last time, ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo ga panghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano, kung magklase di? Kung kisana, ano nang nakuya, ako makulam. Ay, may pigado, tas kay, ano ko sila, madisurbo ko sila wala, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko hindi ko permi makamit, tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit, tapos ang connection pa dan permi sa akon, kag hindi ko masyado makita, kay isa blurred man ang cellphone niya. Kung ang ginagamit ko siya, wala sa anak ko baan ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab. Siyempre kay isang bigado lang. Basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ako. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano kang hatap ang... One, Ikaw ginang valedictorian. message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sang paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon, hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado, hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela. Damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God. May madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon, kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, hibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuha sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi, makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman, may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani
kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo, ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma, pwedeng ilamhit o kon ibanyos sa mga nagasakit nga bahin sang lawas, ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan, ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto, ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag daon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog, ginapahiran sang duga halin sa daon sang gabi ang kagat sang manog para mabuhinan kag mapahagan-hagan ang kasakit kag pagpalamanog sini. Ang paglupot, maayo man nga makakontrol sa paglupot paagi sa pagkaon sang unod sang gabi. Hilanat, ang duga sang dahon sang gabi makabulig man sa pagpanubo sang temperatura naton sa aton lawas. Ilabi na kung ikaw ang ginahilanat. Pila lamang ina sa mga informasyon nga aton madulong sa inyo na hanungod sa gabi. Mga ihibalo manunggal with mangosteen, panyawan o kung manunggal liniment, celebrity kojic so, hugs. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Pabalik diri sa Tabalagad Action Report afternoon edition. Sabadong presentation. This time, i-check na ang mga report na gikan sa atong sining mga patrol unit reporters. Una-on ta ng report ni Action Art Ayopon gikan sa New Government Center. Hearing angot sa redistricting sang Bacolod ginalauman ni Congressman Casasdaya nga matigayon sining bulan sang Setyembre. Ang pagtunga sang syudad sa Bacolod sa duha ka distrito. Botsiringon, Pamadayon, Kaluyan, duha na ang congressman. Pero ang mayor, isa lang. Action Art, line number 2, may hapon. Amo na ni ang tsansa mo. Ini mensar gini sila kung hinali mag-decide ka dala sa North Bacolod, bro. Kagway labot, Action Art, sigurado ko damo gid ang interesado. Ha? Damo gid ang interesado. Galing kay ba? Siguro nga may kwentro si mo, si Kagawan Peter Lubli, bla. Ati may isol na lang ko. Di ba siling lang mo tumaon na lang pareha. Kulang sa una. Lumayo man o? Mayo man. I-prepara na nga ng isa katabungos. Kuda na si Silvio. Alkansiyata bukonta ko na lang alang. Ha? Alkansiyata bukonta ko na lang alang. Pila pa lang nabuka mo ha? Why pagani? Away pa? Inigurado ko mabuka gina sa madayon ang redistricting. Basi ka pa monitor to Gian daw na hinang tanto para sa birthday mo bla to unahin na daan. Tapat Parang hindi dito na lang buka kung din ka mo overnight
Ang balita, Akson Eric, may ara na sa pag sinapol ng kinpatigayon si Congressman Greg Gasataya sa kay Congressman Rex Gatchalian nga mo ini ang chairman nga nagauyat kag magabulig para sa pagtalakay sining redistricting ginaduso para sa syudad siyang Bacolod. Suno iya sa kay Congressman Greg Gasataya, halos kompleto naman mo kung sa lulutuon pa ang tanan nga mga ingrediente. Ara na. Kay isang primero, kung madumduman mo, daw naglabot gani sa pila ini ka mga tinion nga ginduso dira sa bahin sa House of Representatives o kung sa Congress. Pero ang problema, kay ang kakulang sa pagpasar sa resolution sa Konseyo diri sa Bacolod, nga nagasupport sa siningalihok, amo ang isa sa nagapugong kung nga wala madayon ang pagtunga sa Bacolod sa duha ka mga distrito. Pero this time nga may ara na iya sa patigayon nga resolusyon o kung pagbasa sa resolusyon ang council diri sa syudad sa Bacolod, di amo na siya ang mayor gid sa tanan nga mga ingrediente o kung kinanglanon nga mga requirements agod nga matigayon na sa gilayon ang pagtalakay sini. Now, according sa iya kon matapos kay sunod diri sa kay Congressman Gatchalian, ang ila target more or less sini nga bulan sang Setyembre makapatigayon na sila sang hearing. So kumpiyansa ang congressman sa Bacolod nga before pa man matapos bisan maglawig pa antes matapos ang karon nga Congress, kay ti may ara pa na dapat man sang counterpart kay himuon kag ipasar ang bahin sang Senado, kumpiyansa ang congressman nga ini ang matigayon. Yari nga palayag ni Congressman Greg Gasataya. Ang redistricting bill, may meeting na kami with Congressman Rex Gatchalian, the chairperson of the Committee on Local Government. May gina-finalize lang siya nga pila ka mga aspects, no? Hopefully maka-hearing na tani within the month. Amo nang lantaw na to. So sa ining Congress, kung mapasar na gimana ang redistricting? We are very hopeful because all the ingredients are there. Number one, ginti ang resolution of the support from the City Council, nakapasar na sila. So isang need gid naton for the proposed redistricting of Bacolod. So dito ka nang nagdagan? Ako na sa ang importante na sa ipamangkot siya niya ti madalagan kada. Oo. Kay kabalo ka under sa mayara gali na nga kung mayara sa mapasar halimbawa ining redistricting sa bill sa Bacolod nga manginisa nakakasuguan. Oo. Pwede gali liwat ya no bisan pa nga natapos ng term ni Congressman Greg Gasataya, pwede siya gali sa isa ka distrito liwat nga makapapili. Okay. Amo na. Pero galing di mabalanta pa na no kung nano iya maging desisyon. Kay kabalo ka daw man silingan area ni Blas kong Greg mo. Diyan ka. Kung i-redistricting gid man art ang Bacolod, ano ang sa South kag North man nga barangay nga matuon halimbawa, may diya ka na ni. Hindi pa nasubong may ini proposal nila nga daw may kundi daw tungaon ini siya. Oo, barangay. Galing kay daw tatlo ina ka mga pagtunga nga gin propose. Okay. Actually, halin sing una sa kay Councilor Alex paglumutan pa na mo kay former Councilor Alex Gate. Oo. Nagumpisa pa na nga mga proposal. Okay. Pero sa Congress ya, of course, si Congressman Greg Gasataya, minig mo ini siya nga mga propose, na mayara gina-propose nga ining Dalan Burgos, amo ni ang ila boundary. Okay. Mayara man nga daw dira lapit sa Seneco, do sa Dalan Rizal. Di galing hindi pa naton mabalaan na, kay dito pa na action na Eric, diskusyonan kag i-finalize. Kag amo na yang redistricting bill, nga kung maglayi na sa uli, dira na ma-determine kung diin tungaon ining duha ka mga distrito, diin ang boundary. Okay. Sa pagpasar pa na. Kung ang boundary ya mo na sa pagtunga na naabi. Amo na siya dala na sang ila diskusyon. Okay. So subong kung mangampanya ka sa South, dito lang anay sa Sumag kag sa Panukoy. Sumag, Panukoy, Punta Taytay, Tangob. Muna. Para sigurado. Sigurado. Apat ang sa South sigurado maupod ginaya mong. Hindi na yan pwede nga sa ilon mo pa sa North kay dito ni sila sa punta sa Southern Bacolod. And most probably basta ang singkang madalaman 5 na daan.
na amo lang way kapambalan kung Oo. ikaso kay dira na nila ipandayon gid ko Correct. sa ila sining deliberation kundi ini ang pag-finalize sina. Okay, okay. Kaya mo lang suggestion ko sa imo kung magpangampanya ka, dito ka na mang libre kape sa taga-sumag lang nagpanukoy anay ko Bati po tatay, dalon tayo, no? Kasigurado na na mong. Kay basi bala kung makabati sila nga may plano kung magpapili congressman. Oo. Kag may mga pi sa GNG kag ipalista sa imo. Basta siya ilista rin kay Congressman Magbanwa. Ha? Basta sila nga ipalista rin kay Congressman Magbanwa. Ang Congressman Magbanwa man. Ipalista lang na kay future congressman Eric Magbanwa. Tapos, agwa sila sa GNG. Puto. Tikoy. Lantawon tari, bantayan tani ya. Ha? Lantawon kag bantayan tari kung ano nga mga barangay matuon sa north kag south. Correct. Ah. Pero ang pamangkot ko sa imo, hindi ka to magingagaw to? Sa din? Dito sampang Ikaw na to. Sige, kaso mapas na ko to karon na. Kung hindi ka magingagaw sa sampang, importante ang pamahawi mo. Sana ko. Ayos Nang isa ganito, nagpalistaman kang may numero kang uniform, nagpuli sa Isabela. Abot ang plano, is kabuhis ko ha. Kirahon na to sa kay Wyman din sa monitor sa balay na. Jackson Jan? Si Jackson Jan. May basket siya, nagpuli siya? Anay nga, amo na ning chimpo nga mapakita yung 3 points niya. Oo. Ay, pagtapos siya sang kaon niya kayo na pamuli siya si Isabela. Amo ginang tendihan na siya. Ayos kid action dyan, salamat kid. Sige. Anyway, amo na action Eric, ang bilang kamay nagapanguna nga balita gikan sa Bacolod City Hall. Action at hupon una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Salamat kid Action Art tayo punti bantayan taniya. Ang redistricting na ginatawag daw ang pananawan sa kalabanan daw madayon gid. Kung pamangkot, ano nga mga barangay ang masakop sini? Kung tungaon giman ng Bacolod sa duha ka distrito, South and North. Sa North, ano nga barangay ang ma-accommodate sina? Same man sa South. Kung na ba lang tayo, kaya i-discuss pa mga nagali sa kuhan mo sa session, no? Pero si Congressman Greg Casataya, confident nga laban-laban, madayon na gidya ang redistricting. Ari man si Action Albing Graba, report niya balos, gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. May mga award nga natukuha ang police station sa Banwa sa Manaplaho. Ari si Action Albing Graba. Action Albing, mayong hapon na please come in. Maayong hapon sa imo Action Eric, high moral karon ang mga kapulisan sang Manapla Municipal Police Station matapos nagpanguna sa Unit Performance Evaluation Rating o UPER para sa bulan sang Agosto. Ini kadungan sa kadalagan man sang NOC PPO under the leadership ni Police Colonel Leo Pamictan matapos nagpanguna man sa UPER in provincial level. Sunod diri kay Police Captain J. Bermudez. Ini ang nahauna nga nagpanguna ang Manapla Municipal Police Station sa UPER in his leadership sa diin sa pihak sang madamong police station sa Region 6. Nakita man sa mga opisyal sang PRO6 nga nag-isa ang Manapla kag nag-perform sa ila sini nga obligasyon. Ginklaro man diri ni Bermudez nga ila sini nga kadalagan bilang number 1 sa Unit Performance Evaluation Rating hindi kompetisyon sa iban pa nga mga police stations kundi ila lamang ginhimo ang ila sini nga performance kag obligasyon. Ginpasalamatan man ni Bermudez ang pamunuan ni Police Colonel Leo Pamictan sa iya sining nga suporta matapos ging recognize sang PRO6 ang ila sini hinimuan. Ari ang pahayag ni Captain Bermudez. This is not a competition. We are just doing our job. I see this perspective na tanang man kami ng Cebu Police, tanang kami ng Police Division Negros, Cobra, same ang yapon kung anong ginobra. Hindi lang nga mo sa amon Cobra, at sa ginaritingan kami na kung ano ang accomplishment namon. So nakataon lang in month of August na nakumpay namon ang medyo nakalamang kami sa pag-comply sa ginapakumply sa amon sa amon unit higher up na ginapasok sa amon. Confirmation na ng station,
na magkaroon, pare-parehas kami. Separate lang ang situation sa dalawa. Diri sa Manapla, yung therapist, peaceful din na siya. So, di lang ma-determine na all of my personnel ay best right para maging peaceful ang Africa. With active participation man sa amo na stakeholders, sa LGU, at sa mga barangay officials ng among 12 sa Spirit sa Manapla. Hindi tanan ga pakita nga ang hepe, ang police personnel ga trabaho gid sir. Yes, sir, because as the supervisor, I should situate that the equal distribution of job ay namakat sa akong mga personnel. Hindi pwede nga may magkapatawhay, hindi pwede may nagapatay-patay o bra. So, kinanglan ka ng kami daw bra equally para mapadali, matapos lang ang mag-obra na pinapobra sa among pang-abot higher requirements. Ang pahayag ni Police Captain Jenik Bermudez. Balita nagikan sa Negros Occidental Police Provincial Office. Ini si Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Salamat gid Aksyon Alvin Graba. Ang mga update tugang gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office, New Government Center. Mga balita sa lokal kag nasyonal, mga issues, bantayan nyo dugay-dugay sa pagpangalaga sa aksyon, firing line with Aksyon Marlon Hinovaya. Mabalik ang iyo patutunan pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. Aksyon Radio number 1. Thank you for spreading the news and it reaches out to anywhere in the world, even here in the US. Balansi kag batas nga balita kag komentaryo kay amo ini ang pundasyon sa pagsalig sang publiko. Tuloy-tuloy. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. Kaya Action Radio for me, hindi ko yan nag-gain ang confidence, hindi ko nag-gain ang respect. Gina-consider ko nili ining station bilang amo ang nagbulig kag nag-imo sa akon bilang isa to full-time na media practitioner. Isa sa mga broadcast industry nga na tun-an namon diri ang paghatag sa educations, information, and mga entertainment, mga kalingawan man para sa mga tagpalamati sa Action Radio Bacolod. Action Radio is really a family for me. I'm Action Artay Kupon. Ako si Rex Cantong sa Action Radio Bacolod. This is Action Wilma Antofina Sugaton. And this is our 53rd anniversary story. Ngalan? Tata Tiding. Tapos ano may nabatihan ka mo? Naglupok? Nalupok. Pila ka lupok na ma'am? Namatatlo ako Leader! Uy! Medic! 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 Leader! Uy! Medic! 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 Bangod sang nagluntan nga kudita sa What is the frequency of DYEZ Action Radio Bacolod? 684 has been part of the Negrenses and Bacolod norms. It has been there. From the moment they opened the radio, which means signing in early in the morning until the station closes, the signing off in the evening. From the city of Bacolod, the commercial and political hub in Negros Occidental, DYEZ, Action Radio Bacolod, traces its roots to the city of La Carlota, where it first started its operations from the administrative building of the then Elizalde-owned Central Azocarrera de La Carlota in the 1960s.
The small community radio station, originally having the call sign of DYEN, hosted some of the pioneer broadcasters in the province until the declaration of martial law, when it was closed down. By 1980s, DYEZ shifted its programming to full-time news and public affairs. First, ang na-encounter namon nga problem sa relationship, wala man problema between sa mga empleyado dire. Pag-gather sa informations daily, muna siguro main problem namon in how to deliver, to entertain sang mga listening public, mga listeners, kung paano ina i-deliver kag matagan sang kasulbaran man eh. In the national arena, Aksyon Radyo Bacolod received virus recognition in the kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas or KBP, receiving the most coveted Dove Trophy as the best provincial AM radio station in 2017. The station and its personnel were also recognized in the annual Gandingan Awards of the University of the Philippines, Diliman in 2020. Furthermore, several news personnel of Aksyon Radyo Bacolod received appreciation for their meritorious performance in the annual Globe Media Excellence Awards or GMEA. Majority of the news and public affairs program of the station were also recognized locally in the annual Tingog kag Handurawan Awards by the KBP Negros Occidental Chapter. Modesty aside, for 3 consecutive years, Aksyon Radyo Bacolod's personnel were awarded as icon of radio in Negros, namely Aksyon Boy Duran, Aksyon Fred Salanga, and Aksyon Eddie de la Fuente. Aksyon Radyo Bacolod was also named as AM Radio Station of the Year by the University of St. LaSalle, Bacolod. Aksyon Radio Bacolod is committed, no? Because nagapati kami na ang broadcasting is Gusto ko pa, Chimpok, walang alangged. Pasensya sa mga nagalantaw sa ito sa Facebook Live. Bakit ko gibabasa ang inyo sa nga greetings. Pero basi, bawi lang ko karoon sa kuwana. Action Night Patrol. Chimpok, walang alangged, oh. Ang inyo palatuntunan, Action Report, afternoon edition. Liwat ini makatakop, balik naman ini sa Lunes. Atong sining nga mga patrola, unit reporters in action. Ang nagpagalagad karon nga hapon, Action Dale Salazar, back to back. Sa atong nga piloto, Action Papang Nixon Tahom. Action Art Hupong, kag Action Alvin Graba. Ato mga technical partner sa Studio A, Broadcast Engineer Oliver Pason. Back up din sa atong nga IT expert, Christian James Binares. Dito naman sa Transmitter Control Tower sa Barangay Talok, Syudad sang Bago, si Broadcast Engineer Edward Balico. Standby sa masunod nga programa, Action Balita Evening Edition o podcast Action Am Defensor Lizay. Sa ngalan ni Action John Diaz, sa iyo regular anchorman sa sining palatuntunan, talos lang kita diri temporaryo, pero kita karon 9:30 to 11 sa Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa, nagasiling salamat gid sa inyo nga pagpamati. Happy weekend. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio.